Maayong adlaw mga kasimanwa. Bantayin ninyo kada Martes alas 10:30 tubtob alas 11 sang aga ang aton programa Ilonggo Caps on Air nga magadulong sang balita, informasyon kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Caps diri sa Radyo Ugyon 106.7 FM. Ilonggo Caps on Air! Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita at impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Caps sa pagmentenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Caps on Air! Ilonggo Caps on Air! Kagyari ang inyo mga Ilonggo Caps. Good morning, good morning, good morning. Welcome sa aton nga programa, no? Ang ginakalangkagan, ang ginahulalulat sa mga Ilonggo Caps naton. Nga wala sa liwan ang Ilonggo Caps on Air. Yeah, so mayong aga. Ari kita subong sa adlaw nga Tuesday, January 16, 2024. Yes, isa ka maayong aga gid sa inyo dira tanan. Of course, no, nakatay up kita sa Radyo Ugyon na Santa Barbara, Iloilo. Kon sa siyempre ang Radyo Ugyon ngayon no, sa aton dira nga Honorable Mayor Dennis Superficial. Ang sa aton dira nga Station Manager kay Sir Buboy Socaldito. Good morning gid, sir. No, salamat no sa sining kay Guinan. No, nga makabantala kita sang mayong balita. Yes. No, nanungod sa mga balita, impormasyon, mga police report, no, mga proyekto kag inisyatibo sang inyo sining nga mga Ilonggo Caps.
But before that, no, we would like to introduce no sa aton sining kaupod sa subong aga, no, ini ang inyong mga kabalikat. No, sa ngalan sa aton sining Provincial Director, Police Colonel Ronaldo Palomo, kag Public Information Officer, Police Major Rolando Aranyo. No, ini inyong mga kabalikat, Police Corporal Vicente Blosa Jr. Kaga ko naman si Patrol Woman Maria Rena Panes Diwati. Yes. Kag sa tanan no, nga naga-celebrar sang ila kadawan sa subong aga, happy birthday gid. Yes. Kag ginagreet ginato ng aton dira nga mapisan man no. Mabuot. Kag hands-on gid mabuot nga pa Regional Director Police Brigadier General Sidney Navarro Villaflor sir no, mayong aga gid. Good morning, Kag sa sir. aton dira nga mga regional staff. Kag subong man no sa aton sini nga Provincial Director. So by the way, we would like to greet also sa tanan nga nagalantaw dira subong. Pasalamatan naton sa subong aga kay sa Dios naton nga makaako kay kita nakabugtaw. Congratulations sa aton nga nakabugtaw kita. Pasalamat kita Lord. Thank you so much sa tanan nga blessings kag safety nga safetyness nga ginatag mo sa amon. Yes, no, mo na mga dapat atong pasalamatan kag ginatamyaw man naton no sang isa ka mayong aga gid ang aton sini nga mapisan no, a very enthusiastic, energetic and innovative Yes. Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo kag sa iya nga tiayon. Oh, ang beautiful. ang, Layo pakitao ng iya mata nga spark. Yes, Ang fresh na fresh. yes, no. Wala No si other Liwan, than- kundi si Mrs. Lynn Grace Galas Palomo. Good morning, ma'am. Yes, good morning gid ma'am. Okay, si ma'am ang aton man sining advisor Yes. sa aton sining Officers Ladies Club. Yes. No, kaga nga siyempre ang aton nga Provincial Director ari subong no sa aton nga Provincial Headquarters pag naga-check gid no sa nga sitwasyon man diri. No, nagapangamusta sa iya man diri nga mga subordinates. As well as ginalantaw gid ang kaimtangan sa nga aton sining vicinity no sa nga Iloilo Police Provincial Office Provincial Headquarters. So, before kita na magpadayon, kay may mga nakahilira, kita nga mga topik ko, ma'am, sa Oo, subukaga. ano, By the way, ihan na ma'am, to. kamusta ka? Kamusta imo tulog? So far, do ara kita sa ginatawag nga tunga-tunga sang kanamiun kag hindi nami. Ba. Oo, Basta ang importante nakatulog kita. Thank you Lord ginakaturog kita kay iban di katurog mo sir, di ba? So masubo man ni hambal pero may iban sa aton nga wala na gani kakabugtaw. Mabudlayan magtulog pero subong dapat pasalamatan naton. Kay kita ang nakabugtaw, kita nakaturog sang maayo. So sa by the way sir ha, mag-greet ako ana. yes, ma'am. Ginag-greet ko gali dira ang aton nga amon nga New Life Family Church dira sa Zaraga chapter sa pagpanguna ni Pastor Sunny Boy Guansha kag sang iyang tiayon nga si Pastora Sasa Guansha, and of course sa amon man dira nga pamilya sa Bacolod sa kay Nanay Muting kag kay Tatay Boy, family Diwaten, and of course family Panes, and of course ang aton mga avid fans sir lista ko gid diri kung sino ang i-shout out naton. Kani sino na, ma'am? Yes, and of course ginapangunahan sa dira sa admin naton ni Police Lieutenant Colonel Kunlo, Ma'am Kunlo, Elsa P. Kunlo, thank you so much, ma'am. Yes, good morning, And of course, ang ila CC, Chief Clerk sang admin, wala kasing liwan, kundi si Sir Talamilio. Sir, good morning. And of Yes. course, si Ma'am PSSG Bebs. Ma'am Bebs, Sino, thank you so much. And we have also Ma'am Ping Caladrin. And Ma'am Yes. Yabo, thank you so much, ma'am. Kag sa aton nga supply office, Yes. we have Ma'am Ohelia. And Yes. si classmate ko, Bernadette Talasa. The beautiful. Thank you so much, mate, for watching. Kay Jeffrey Filer namon nga classmate, nga kasubaybay gid. Salamat sa inyo. Sa kutom nga wala pa nagalantaw sa aton. Please like, share, and subscribe pa tani yung bell ko ba? And Hindi click gali- the notification bell. Notification bell, hindi pagali lapit na lang ha. Pero Yes. please like, share, and comment down below kay may gahatag kami sa inyo nga. Tantaratan! Prize! Wow. Kung kamo, nagasubaybay nga avid fan, gi kamo nga naga-follow kamo perme, kag dumay trophy kamo na sir no. But sing ganon kamo ang may tsansa nga magdaog sang tumataging ting na 50-50. Basta 50, balano na karon may pamangkot ng kami kung hatagan tsansa kag kumasabat ninyo base sa subong adlaw o sa rumaan ng inyo premium. Yes. Diba? Kag tama kapos ng pamangkot naton. Yes. Kag inigin mention naton magulang kung sino Oh. siya. No, kag sa dugay-dugay lang no before kita mag-umpisa sa aton mga topiko, i-mention Yes. naton na Ma'am In. So by the way no ginagreet man naton gali sa subong aga
Kaga dapat hindi kinato malibatan Yes. No kay tama ni Kapisan. No, when it Mabuot comes na sa sa mga troubleshooting. Oh, ari na. Sharpshooting. Ang nag-idol na sa iya, pantay na. Oo. No, hindi mapulis sa performance. No, Yes. kay, Kumbaga sa aton, kumbaga 1, 2, 3, ka number 3, gid sa perming. Pati Yeah, mabaskog nga mabakod technician. ni siya, layo pakitaon na siya. Mm. Kumbaga stand out ng iya nga kapisanon. Wow. Kumbaga first early bird, kumbaga. Sa tanan nga butang, ang wala kaagi tusmo, pero kaagi ligid. Ngaton nga technical support, wala sing liwan kundi si Police Corpo. Ganta ka ram. Hindi naman na sige po makanto, Lapit na no? lang, bago tayo nga si Deputy. Hindi pwede. Wala pwede. sing liwan Oh. kundi si Patrolman Kenneth. Yay! Palakpakan natin. Good morning. Yes, good morning. No, kag sa aton tara mga avid fans naton, sa mga loyal followers naton, no? Kay Sir Gilvin Solvilla, kay Mamado Pajardo, kay Ma'am Yes. Rose Blaser, kay Ma'am MJ Testigo, kay Ma'am Connie Nargata Nice, kay Ma'am Nala Rodriguez, no, nga always ginagatutok gid sa aton, as much. well as sa kundra nga magulang kay Manang Chris Caminia Blusa, kay Manong Julius Blusa, kay nang Leslie Fandida, no, kay Ma'am Ronilyn Palik Panisales, kag kay Ma'am Bing Upholstery, no, dira man niya sa syudad sang Pasig. No, sa tanan naton dira ang mga loyal followers, no. Thank you so much gid sa inyong full support, no, sa aton sining program. Kag sa akon magulang gali, no, kay Mama nang Jen, no, kay Jen Sheika Azolb. No, good morning dira sa Blusa family sa La Paz, MS Del Pilar Haro Jimena family. Kag sa Pandida family, no, dira man niya sa Barangay Damilisan Miag-awa, Iloilo. Kag of course sa kay Antonina dira, kag sa akon Iloy, no, kay Mama Pilar. No, sa akon wife kay Chris Cloud Blusa. Oh, good morning kita sa imo, ma. No, halong kita sa subong aga. Kag of course, no, ginagtamyaw ginaton, no, sang isa ka happy birthday, no, sa tanan naton nga mga kauturan nga nagaselebrar Ma'am Ina, no, sa Sang ila ginakadlawan. birthday. Oo. Oo, baga ganagan lang, no. Kaga sa aton dira ang mga kauturan nga may ara iyay kasarang sa paghanda, ano, kung may mga kwarta ka mo dira. So, much better, no, kag blessings sina. Kag sa mga Yes. wala man, Pray okay lang. lang, pray Importante lang. yan, Ma'am In. Oo. Importante, Ma'am In, no. Pasalamat kita sa mahal nga makako, sa Yes. dugang nga kabuhi, kag sa good health, no. Amo gina sir yung dapat pasalamatan mo. Okay lang na wala ka handa, ang importante ya buhi, Kaya ano dira, pagsik. Ma'am In, ano dira ang kumbaga ang imo ma-advise sa aton mga kauturan nga kapo sa Oo. budget, no, sa ila nga pag-celebrate sing ila birthday. Actually, kung ako lang advice, ako lang yung opinion ha. Hindi ko man ginapangayo sa ila, pero ako niya. So, baling ako, sir, ang importante, buhi ka. O, nagapangadi ikaw. Nga pasalamat, Lord, additional life, additional blessings. Naman kayo kung makabugtaw ka, sir, blessing, ginakatama. Mas wala kay handa. Wala ka man da cake nga ginatawag o kung ano man da importante, healthy ka, kag buhi ka. Kag, dapat nagatuo ka gid sa Diyos naton. So, going back sa aton, subong ma-shout out sila dire si Ethel. Good morning. Si Ma'am Geraldine Yes, good Geraldine Patosa magbanwa nato ng isa sa mga pinaka Gagalantaw si Ma'am Yes. Gagalantaw si Ma'am Geraldine, Ma'am Ino, interrupt ta kanay. Oo. So siya ning in charge sa aton, siya ning mga premyo. Yes, si Oo, Ma'am sa Jane Madugay. in charge. Ma'am J alams na ha, lihog ng kuda. Kaga sa subong Yes. duwa ang aton nga winner sa subong aga. Yes. Duwa So, aton trivia. Not one but two glasses. Yeah, sus. two classes of wine. Oh, Wow. premyo. Okay. Yes, So, so continue ano ta, Ma'am Ino, sa aton mga commenters Oo. nila. So by the way, sir, before ko na ihambal ang atong premyo, nagapabati gali si Ma'am Geraldine na happy Wow. birthday sa amon mapisan kag mapinalanggaon nga yaya Joy Milantante. Good Wow. morning. Happy birthday sa imo ti wala kita da. Oo. Makatulad na to kuno karon. And of course si Ma'am How Johnson nagapabati Oo. man. Good morning. And of course ang former Mr. Iloilo 2023. Oo, ang hindi 2020. magbaton nga Mr. Masin na siya mo. Yes. Ah, Mr. Iloilo na kuya. Oo, ilugid sa. Wala kasing liwan, kundi ang layo pa kitao ng legs siya kung mag-shorts. Oo. Si Sir Magarso, sir, thank you so much dila sa imo. And of course, kay Kuya Yel TV. Shout out, Ma'am Sir Kuya Yel. Thank you so much for watching. Yes, thank and you of so course, much, Gid. San Rafael Municipal Police Station. Good morning, sir. San Rafael is watching. Good morning. Kay Tolosa Tolls, bago talang kagin mention, kaupon mo dira si Ma'am sa stand si Ma'am Ohelia. Ma'am, thank you so much for watching. Kay nalipay ko na si Ma'am Ohelia sa aton nga Yes. ano, sir. So thank you, Ma'am. Thank you so much, Salamat, Ma'am. gid jam, Ma'am. My goodness. And of course, si Stancia MPS. Good morning, everyone.
everyone. Estancia MPS is watching. And of course, si Griarte. Christine Joy Griarte watching from Nigeria. Thank you, mate, for watching. Nigeria, Taga dumungulya ba Nigeria na? na siya. Ay, sa Sadto, subong nagalumpat. Ama mo sila yan, ya. Galumpat-lumpat na siya kundi sa Sadto, Nigeria. Grabe, damo No permanent kwarta address ba? ba? Oo. Hindi damo sa kwarta. Di, amo na ya, Ma'am Ina, ang tawag na to nga, level up. Yes, layo pagapangalingking ng iya nga bulsa. So, si Sir 27, thank you so much sir for watching once again. And of course, sa aton nga mga avid fan dira, pasalamat gid kami kay kung hindi tungod sa inyo, hindi gid kita makita. Tsakto man na. Kumbaga dapat salamat gid buligay lang ta. Kumbaga give and take nga klase kay kalain man nga take ka lang nga take, wala ka man ga-give. So Yes. dapat mag-give and take kita kay para social ang aton live. Yes. And of course, thank you so much once again for ang watching. Si Ma'am J nagapamangkot, ano ang question? Yes. Ano yan ang question ta? Sorry, una na to na question. Bali, Ma'am Oh. In, ikaw lang formulate sa ikadwa na to na question. Oh. So, ang una nga question dira is, okay, mamati ka mo sa mayo ha. Oh. Pero provided, ang aton sining mga qualifications kaga deserved, Criteria, no? criteria. Criteria, no? Sa sining contest. Sa sining contest. Sa Oh, sining mga games. daog. No, sa sining games naton. Sa aton nga question of the day. Oh, So, ano dapat yan? ikaw isa ka avid fans. Oh, number Followers 1. ka, mayara ka nga sharer badge. Number 2, So, muna dapat siya. naka-like and share kita. Kag followers ka gid yan, no? Yes. Kasi kung halimbawa, nakalantaw ka lang, but wala ka naka-share, wala ka naka-follow sa aton sining official FB page, ang Iloilo Police Provincial Office, sorry. Ay, gusto ka man nani namon pa da ugon gali Yes. XXX. Oo. Hindi gid ikaw dapat may sharer badge tama Yes, na. oo. And of course dapat nakatutok ka gid sa aton nga programa permi, Oo. naka-like, share ka permi kag naga-comment ikaw. Yes. Ikaw magadaog sa nga aton nga premyo sa subong nga aga. Are you ready? Boga, Yes, are you ready? Are you ready? But before sina sir, Hmm. aton subong nga iga ihatag sa inyo ang eksklusibo nga mga balita nga nagainit-init pang halin lang diri ninyo mabatian sa aton nga segment sa subong nga aga. So mayara kita subong nga mga headlines. Yes, kaga before kita mo present headlines, no, para ka-prepare sila, Ma'am In. Yes. No, siyempre ang question of the day nato sa ari subong na. aga, dapat hindi man complete name Isa na Maskin first name lang first kag name apelyido, basis, okay oo. na kita dira. So sino bala, no? Sa subong aga sa mga followers nato na. Agdara na mabalaan kung always kamo nagatutok sa aton Yes. ano nga mga programa. At always ginaton ni gina-acknowledge. No? Ang question of the day naton, sino bala ang tiayon, no? O kon asawa Yes. sang aton sini nga provincial director. Director. No, isa siya Advisor man ang ni siya. advisor sang Mm. aton sini nga Officers Ladies Club. Yes. So sino bala ni? No? Sino bala ni siya ang gwapa, no? Ang balmuamin. Wa palayo pag-spark ng iya Oo. mata. Fresh. And of course, nag-spark gid ang tagipusoon para sa mga Yes. kabataan. Oh, sino ayan na siya? Anti ayon kaga advisor naton diri sa Iloilo Police Provincial Office nga Ladies Club. Yes. Inyo na pag-comment down below kung sino na siya. Maski na ginalawag ta na permiser, dapat kung avid fan ka mabalaan mo na siya. Yes. Pero okay man lang na kung ihambal mo lang kung ano iyang ngalan, Oh. apelido, kung ano man dira. Oo. Pero Dapat dapat wala na siya irang ko mo. Oo. Pero ano lang Miss or Mrs. Oh, pag gusto ka. Basta complete name lang ha. Yes. Ako either wala lang kita sang bisan wala na middle initial. Oo, okay No? lang na. Parang okay lang first na. name lang kag apelyido. So by the way, gali Ma'am In, Yes. kasi nabatian na sa aton sini nga mga followers at nagatanaw sa Subungaga. So by the way, nakatutok kita mo sa Subungaga, no? Nakatay up kita sa Radyo Ogyon Santa Yes. Barbara Iloilo. No, dira no sa ilang official FB page no ang Santa Barbara Ogyon page. So follow nyo lang, no? Kaya siyempre 106.7 FM Santa Barbara Iloilo. Yes. So kaga siyempre no sa iladara man nga teknisyan, no kay Sir Kaugyon na Genesis De Melio. Sir, no, thank you so much gid no sa pag-assist sa aton sa Subungaga. No nga makatigayon kada makatay up sa Santa Barbara Ogyon, no, Radyo Ogyon Santa Barbara. Aga no tindag li subong adlaw no Ay, sa tindag. Banwasang Santa Barbara Iloilo sa tanan naton nga taga Bulante dira. Oh, No, sa inyo dira mayong nga aga? tagsa nga mga produkto dira no. Maayo lang nga pagbaligya Yes. aga hopefully no, Oh, di kay ka di na mo safe and mapunan. sound. Yes, hopefully matapos na kag mabakal na ang tanan nato dira nga mga balaklon no hindi na mapunan. Oh. Oh. Ate siyempre expert man ni sila sa mga bulante dira nga aton dira ang mga kauturan. So happy market day gid sa Banwasang Yes. Santa Barbara Iloilo. Kag ginagreet man naton dira no kay Kaugyon na Mama Zoila Cordero. No kay Yes. Kaugyon na Larry Diatras. No
Oh, mayong hapon gid. Mayong hapon. Mayong aga. Mayong aga. Basta amo na yung hapon. Amon gusto. Yes. Agaman ko hapon. Basta mayo ah. But before sir, ma-shout out kita anay kay Paul. Shout out ma'am sir from First NOCPMFC. Good morning si Muna Paul. And of course kay Wilgen Pastrana Kapunihan. Thank you so much for watching. Oh, may nag-answer na sir. Oh. May nag-answer na. But before kita na yung bal. Ang ano na da, ang background check si Ma'am nga aton sining admin. Yes. Si Ma'am Geraldine Ma'am J na bala. Yeah, check niya lang inyo dira nga account no. Kung naka-follow ka mo, Excited gid kung sila. naka-share ka mo dira. Yes. So by the way, kinagreet man nato no si Sir Ogyon na ratio din na. Yes. No, dira man niya sa Radyo Ogyon Santa Barbara, Iloilo. Karoon ko na yung bal ko sino ni siyang nag-answer, sir. Of course, karon lang, Ma'am In. So, sa nagakadto kita na sa mga topiko naton sa subong aga, Ma'am In. Yes. So, kaga, siyempre, para ma-inform ng aton sining mga kauturan. So, para sa aton mga Yes. topiko, nagabaga-baga nga balita. Yes. So, halin diri sa hulot balitian sa Kabalikat Multimedia Convergence Center. Pinilit Init na naman. Amugin pa na, sir. Oh, very excited nga. Hala. Bala ako na basta mo no kanya. Oh, Ang importante, ari na ang inabang-abangan sa ng headlines sa subong nga aga. Okay. Tantratan, kaya wala kita music na tantratan. Oo. Voice music na tantratan. okay. Una, Ikadua. why ba? Away pagali. So una sa listahan, most wanted person sa Banwasang Maasin na tiklo nga may kaso nga murder. Grabe. Wow. Okay. Natiklo sa kaso nga murder. Okay. So, Next. I think duwa niya ang Oo. accomplishment sa masin eh. Oh. So, ang isa, sa aton sini nga, intensified campaign against loose firearm. Oh. No? Magano ganin na recover, Ma'am In? Ang aton nga sa Maasin na illegal firearms Okay. na kumpiska sa Ila, Banwa, Maasin. And of course, Okay. sa Banwa, Panjapon, sang Maasin, isa ka lalaki dakop sa buy-bust operation. So sa liwat sa aton da subong nga tig pamati gika mo kung ano ni bala ang mga balita. So nga amo ni gadulong sa inyo. Eksklusibo nagainit-init nagabaga-baga kag inyo mabatian ang detalye karon dugay-dugay. Maghahatag kita sang phone, may phone touch kita karon sir no. Yes. Kagang isa pa gid naton nga balita subong dakop man sa buy-bust operation ang lalaki sa Kalino. Grabe no? Yes. Halos tanan do buy-bust sir. Pero thank God kay masin pa paano nagakalalakpan ni sila ang mga ginagamit sang illegal nga mga kung ano-ano droga. Hindi na mayo sa inyo pamensaron, hindi ba na Yes. mayo sa inyo tagipusoon, kag hindi na mayo sa inyo pang kalibutanon nga pamensaron. So but before sir magkadto kita sa aton nga kasaysayan sang headlines ta, Okay. shout out gali da si classmate ko Montepio. Shout out kay Jiboy. Jiboy, birthday mo naman. Adlaw-adlaw yay mo birthday. Jiboy, happy birthday si and of course sa pretty ko nga pharmacist nga classmate nga layo pa nagasinggitan na siya. Berdaro siya. Thank you so much for watching kag sharing sang aton nga page sa subong aga. Thank you. And of course, good morning ma'am sir. Big shout out, belated happy birthday. Oh, ari naman si Dimarana, si Jiboy. Jiboy, birthday mo na kasi isa ka tuig kalimagiti mo Wow, birthday sana Jiboy. all. Sana all. Iban nga ni Elifier, pila gani ka Oh. years antes mag-birthday. Pila si Iya, Sarah iya, Berdo lima. sa paraw niya kada bulan birthday. Kada simana birthday yun niya. Jiboy, grabe naging nga birthday mo. And of course, Jen Pastrana Kapunihan. Okay, kaga samtang ano kada ma'am? Nag-greet ako Nag-greet diri. ikaw. Wala buto naton sa linya Yes, si ginadayal ang naton. Chief of Police ang Maasin Municipal Police Station, Police Major Jose Nemias Pamplona. Okay, Yes. continue kada ma'am Ina. And of course, si Sir Wilgen Pastrana Kapunihan. Shout out, ma'am, sir. Tanan nga kinaadman sa 6006 Company RMFBs 6. Good morning sa inyo kinaadman. Good morning. Kabay pa nga mangin maayong inyo nga boss damlag ka inyo kahimtangan. Dira subong masamo nga salamat sa pagsuporta sa Iloilo Police Provincial Office. Is answer na kamo kay para may tsansa kamo nga magdaog sang 50. 50. And of course, ma'am Ina, ara na. may interrupt kita nay kay ti Yes. ara na sa linya ang Chief of Police man niya sa Maasin Municipal Police Yes. Station tuoy sa ila sining accomplishment. Kabalikat Police Major Jose Nemias Pamplona. Sir, good morning. Welcome gid diri sa atong programa ang Ilonggo Caps on Air. Kaupod mo sa subungaga no si Kabalikat Vince kag Kabalikat Ina. yes. Good morning sa inyo mga kapatid at sa taga-palamati sa ilang programa.
Okay sir no, so salamat gid sa time sir nga ginatag na nimo sa subong nga adlaw sa aton no sa sining ugo bisan gamay lang kakaygunan at least ba no mabalaan sa aton sining mga pamuluyo no nga aton dira nga chief of police ang aton sining mga Ilonggo Cops ang wala nagapahuway no sa pagpangdakop sa mga wanted person sa probinsya. Sir, para sa detalye kay ti ini kahapon nga adlaw no natigayon naton madakpan I think sa aton sining nga kampanya kontra armas lutang. Sir, para sa detalye sa mensahe sir, paano ba lang nato madakpan kag sino ba lang ni sir ang ining si alias ano ni sir? Ini inline ng aton nga pagkampanya against sa mga illegal na mga armas. Natigayon natin nga matakpan yung si alias Pedro. Okay sir. Na ini pamunuyo sa barangay barangay Paglakan, Kalimutyan, Iloilo. Nga sa din, samtang ang aton sa pulisan nagakontak sing police visibility o on patrol Okay sir. diri sa aton area, especially diri sa mga barangay TMC at P o kung mismo sa populasyon naton sa public market kasi adlaw na lobi sila mo. Oh sir. So madamo na ting mga tao. So aton nga mga personnel dito na doon para magkontak sa police visibility sa patrol. Kag nasigayon nila nga makita o palagtag dito o in the app ding isa ka personalidad na natakpan natin si alias Pedro Lantegabe Yes sir. na nagalabaw ang pulo ang armas sa iyang timbang. Baw? Grabe So, ba? tiyan mo to, sir. dilayot nga ginkumpulta sa aton nga kapulisan kag natigayon mga ma-recover sa iyang posisyon ng control ining short homemade case big type ng firearms nga bari-bari na ini dinusay. Oh sir. Tapos may bala pa sa sulod ng software niya. Okay sir. So Tapos ang pagbigisa pagit sa iyang bag, may extra pagit nga 4 ka bala sang 12 gauge sa firearms. okay. So may mga extra sa sir nga bala pero mayo man sir no kaya ining suspitsado naton sir ang very cooperative man sa aton mayon man kay wala man siya nag-isip nga magbato sir. So nag-resist mo sa tanig na rin getting out numbers sa akong kapulisan kasi natakuhan man na ako ng police kung maglakat sila sa police visibility sa 4 sila sa 5 so nakita tayo kasi alerto man atong police considering nga may kusel. So na pikiting nita kaya napasagali na nagawas din pero na subject sa atong police kag naglayon na mga story siya. Okay sir. So grabe nga gat sir ba ginapagwa-gwa agad pulos ang armas yan no. Pero tayo na discover mo bali-bali gali sini nga dilusi. So sir, klarohon lang naton kabalikat Police Major Jose Nemias Pamplona sir, ang aton sini nga suspitsado nga nadakpan sir, pangayaw gali ne? Pangayaw ina pag-aalimot dyan na pag allegedly based sa aton nga initial discussion. Yes sir. Tanod na ini kasi isang barangay Pagtakan sa Kalimutyan kag pag-trace naton sa ilang report may previous na hindi nga kaso amo man nga kaso ang pag-upod sa mas lutang. Pero ano ni sir ang ano ni sir ang present tanod man sa gihapon sa Asta Subong? So nakadto na rin ang napitan ng ilang barangay allegedly wife tanod yung papunong gihapon na personalidad. So ang ambal niya manager abi kay sang time sinada o ang Uber sa mga kasi kistaman sila nagpag-time sa guda dahil kasi natabuan lang at nagtatod rin sa aton nga area pagalit din mapakayat niya sa motor niya kay Martin na pakunutani sa liring sa may niway but sad to say because nakita sa aton ng pulisan kasi siguro kapag biyahe na wala na masyado tago niya ang pusel, hindi nagsabaw. So that's why ngati kumpronta ang national police kasi recover ang armas na ginadala niya.
Okay sir, no, amo nang budlay bala sir kati tanod ka na sa barangay. Gani. Supposedly dapat ikaw dara ang role model, no? Kati ang aton sining mga tanod wala niya ginisyuhan sang armas luktang mo. Pero ti ang iyaya sir nga ginobra kati abiya siguro araman sa authority nga magdala sini. Pero ti kulang pagit siguro sa ideya ining suspitsado. Sir, kamusta ni subong ang status ya? Di ni sa subong sir? Subong bindala subong dito magulang gitgawa kay may assessment subong nga investigator on case request na subong siguro mga 15 minutes na sila naglakad dala dito sa prosecutor's office Sir. para ma-inquest ining kaso against file natin violation of 10591 upon illegal possession of firearms. Okay. So padulong sila subong dito sa prosecutor's office natin para ma-file ang kaso. Okay sir, no. So sa sining kay gayunan sir, no. Congrats gid sa sining accomplishment. Kag sir, by the way, ulayo na lang naton kay ti Ang mayara kita sir nga mayara kita dira nga nabaton pagidya. Yes. Another accomplishment naman sir ba mayo gid no. Oo. Congratulations kid. Kay ti nakadakop naman kita kuno sir sa nga isa ka most wanted person. So Yes. paano bala ni nato naman sir nadakpan kag sino bala ni sir ang ining alias niya? Ini connection man ini sa atin nga birada si Mama sa January 14. Yes, ini sir. nadakop na ito ini si Abias sa Mario. Mm. Na ini pangayaw man ini sa barangay ang dari Vinya Sililo. Mm. Nasabihin, ini may pending ini sa tatong murder Okay sir. na may criminal case number 20-9621 tagwala ni Inis Piansa. Mm. Kag ini nga kaso in issue ni Honorable Judge Vicente Vigo, Oh sir. presiding judge ini sang RTC 6 Branch 68 PD Montfort North, tumangkad si Luilo kag sangpit sa January 19, 2020, ini ginrelease ini awaran to ba kung muna nga bisa in issue kag in direct ang pulisan na takbo ini. So far, immediate operation ini sang aton counterpart man sa Vinyas, considering nga di sama lang kami ka lugar sa Pasig, Manila. Yes sir. So, we received information tungkol nga sa manager kasi may madiparahan mo na isa sa mga suspect naton nga sa Vinyas na may warrant kasi makapatuloy siya ito. So, that's why based on that information, nakuha natin pag salamat magkita sa mga kumuluyo kasi isa sa mga aton nga daan na best practices na kung yung mga mag-ubalang personalidad sa nila barangay ginapa-counter check sa ila at Yes, sir. ginapa-require ng valid identification. Mm. With this sa musina, so daw dali na natin na trace up because yung aton ng mga barangay officials at mga tumuluyo sa Mm. very vigilant man. So that's why nga pinigayan natin at na-confirm and na-dili may warrant pa rin. Yes sir. Kasi i-serve natin ang warrant sa ito kaya nasakpan natin sa isang pizza 14 mga alas ay sa 19 dira sa may barangay Siwalo pating dito. At Okay. subong sa atong hindi pending i-record natin sa konti pero kung info kahapon yung record natin ni Sada Oh sir. may ara pagkagaling ng mga kaso kuno pero ti subong pending for verification dito sa Branch 68 PD Montfort North na Dumangas dito. Okay sir, kung baga gali sir, hindi lang amo sining kayunan, may mga previous cases pa ni sa gali ya. May mga previous cases pa sa time pa ang libid ko si Oo. Victor Vitinosa. Oo. Ay nakatawag magkita sila, hindi kaso mag-iinan nito previous na siyang libid dito na finance kaso. Oo. So kabalikat Police Major Pamplona sir, nag-expect ni guro sila no ang aton dira nga mga suspect nga nagkaladakpan is siyempre ang Banwa sa Masin is isa ka malinong man yang lugar sir mo. So amo na siguro nag-expect sila nga dira sila na siguro makadto kay ang balila malinong without knowing nga tiklo man sila gyapon gali dira. Mga mabakod. Gani man no, muna gani kasi nalipay na ang ikot ng kooperasyon sa ating kumilyo isa sa mga intervention na so yung mga individual kita ilan na yung mga tao na mag-ibot o mga pagmahason ilan lang i-check nila para at least kung dagat kita i-counter check natin at kasi may mga natago sila mga
kaso. So that's why amo sila nga pamagi. So naging positibo kasi na pigayon natin na madapok ini may barang ba. Okay. So, kabalikat, Police Major Pamplona, sir, lastly na lang, no? Mensahe na lang nimo, sir, sa aton sining mga tagpalamati, followers naton, no, diri sa programa Ilonggo Caps on Air, no? Kaga, siyempre, naka-tie up kita subong diri sa Radyo Ugyon Santa Barbara, Iloilo. Sir, mensahe na lang nimo tanan sa tagpalamati naton, kaga, at the same time, most especially sa aton sining mga pamuluyo, dira man niya sa Banwasang Masin, Iloilo. Ang mga hatag ko lang amin sa naton sa pulisan niya, sabi na pumunuan ng ating pinagda director, si Police Colonel Rinaldo Palomo, sa diin, hindi on the ground, ang iyang kapulisan, wala yan nag-unta, 24 oras, nga sa pag-kampanya sa tanan-tanan ng mga illegal na aktividades. Kag ang mga may mga sala dira kung nagimo sa illegal, hindi siya magkampante kasi ang kapulisan naton wala sila ni utak pag dumilian ang mga hindi mayo nga pigaton. Kaya ini-grab ko na lang ini opposite. Yes, sir. Ay, amo yan. Ito na patay gulpi, no? Pero congratulations, sir, sa Banwasang Maasin. Kaya nga, duwagig ka-accomplishment ang ilang na-achieve sa subong tiniun. Napatay ng aton gulpi, tawagan ta sana Tawagan liwat, sa ha? liwat, Kaya napatay siya. Okay, sir. Ara na kita sa linya liwat, sir. Okay. Oo, liwatan ko. I-grab ko na lang ini oportunidad na magpaslamat sa mga pumuyo pagi sa imo programa. Yes, sir. Na sabihin na dapat salamat kita po sa operasyon nila at gusto ko lang ipalinton na always ang success ng trabaho namon nagasalalay sa mga pumuyo. Sabihin kami man mismo na mangin improvement kami na para at least ang mga pumuyo mangin nagkampantiman na magparakit sa mga kapulisan nila. So that's why natigayon naton na madakop ang mga nag-iimbo sa hindi mayo because ang mga pumuluyo may pagsaring sila sa aton na pulisan. Kasi isapagit kasi gusto din na panomdom sa mga pulisan na kilanlan kung anong dapat naton ngayon mo kilanlan mga ayabibita niya sa Ginoo. Which is ang resulta ng maayong ikag mangin matulay kag nagaydag kami sa maayong mga buwan. Yes, so with that, sir, no, kabalikat Police Major Jose Nemias Pamplona, sir. Thank you so much gid sa time kag sir, congratulations gid. Thank you man God bless you sa inyo. Yes, sir. Yes, so ato na pati answer ang oo. Okay. Sige, ma'am. Nakibot ako. So, ato na pati answer ang aton nga interview kay sir. So, sa COP ni siya sang Maasin. Maasin, yes. Do ka namin isang mensahe, Ma'am Ian, kay always, no, ang aton sining Yes. kapulisan. Siyempre, ang mensahe ni Sir to, garilay gid sila sa mahal nga makako. Yes. Tsakto na. Yes, kaya siyempre kung ikaw ara ka sa trabaho, kung sa diin ka man nga parte sa kalibutan, Mabiyahe ka no, kung ano o man ang kung gaano status ka mo sa man. pagpangabuhi, kuy the guidance ang aton sining mahal nga makako. Oo. So, ari may mensahe si Ma'am Ina. So sa liwat sa sa liwat sa aton tanan daga pasalamat gid kita nga nakadakop ang aton nga Maasin Police Station. And guys, o kung sino man ka mga kabalikat kung kamo nagabiyahe, kung di man makamo makadto antes magturog, kung maghalakat sa balay dapat nagapray gid kamo nga mangin safe and sound. Kamo protektahan kamo ang mga tawo nga nabilin sa balay ninyo. Pagaprotektahan kay ang Dios ya magaprotekta gina sa aton, di ba la? Yes, So ma-shout out congratulations, ta dayon, sir. Ma-shout out tagali subong kay sa Nala Rodriguez. Good Yes. morning everyone. Pasensya lang kay wala mo may Oo. ara kita dapat segment nga kung sa diin ang aton nga mga COP naghambal sang ilang mga accomplishments. And of course, si Ma'am Geraldine pa to sa Magbanwa nagkuon wala sharer badge, dapat kung mag-share naka-public and private ang privacy. Yes. So para niya sa aton question of the day kung sino ang question. Kay useless, Ma'am Ian mo.
Yes. Kung private ka, no, hindi wala mo man nabutang Yes. sa public ang imo sini nga Oo. posting, ang imo na mga share to, hindi gyapon man notify na. So useless, so dapat Dapat may share buds naka-share. gito. Oo, para kanugon sa daog ninyo karon. So ano pa, kumbaga ano pa ginahulat, answer pa more. Yes. Ano ba lang Dugang question sa mga bagulang sulod sa aton nga Yes. program subo? Ano ba lang question? Ang question is Yes, Ma'am Yen, ang ikaw. aton question, sino ang tiayon sang aton provincial director nga isa sa advisor Yes. sa Ladies Club? Yes, kasi siyempre Oo. siya ni ang may initiative man no sa pag-launch sa Oo. sining Project Hakus. Yes. Oh, ara tama na naka no nga. Klaro. Pero dito na sa ginabati dire kung ano man dira. Basta Yes. answer Oh. down below, comment down below kung sino na siya maski na misis o kung ano man Yes. ang ibutang ninyo ay ibutang lang. Yes, kag every time no sa mga programs nato no, mga Yes. project na or mga A-time Ara empowerment gid sa. nato. Oo. Ara gina si Ma'am Hanson gina siya is because malapit ang sa Tigpusoon no sa Oo. tiayon sa aton singa provincial director ang mga kabataan. Yes. But before sina, ginagreet ko lang galing akon magurang dira sa Bacolod, sa Negros. Manay, thank you so much for watching. Kay Zia namon, baby Zia namon kay Nong Grits. Thank you so much for watching. And of course kay Nick Silaw. Shout out sa taga-admin IPPO. Once again, shout out namon da ang admin dira sa IPPO nga ginapangunahan ni Police Lieutenant Colonel Elsa P. Conlo. Ma'am, good Yes, morning. sa And of Ton course, Parmo. ang ila Chief Clerk, wala sa iliwan, kundi si Sir Talamilio. And of course, hindi naman Sir pagkalimtan ang ating man nga Chief Pikadu. Wala Yes. sing liwan, wala si Police Lieutenant Colonel Jojo Utabalo. And of Yes. course, ang aton nga deputy, wala sing liwan, kundi si Sir Police Captain Ryan Orleans. And nalipat ako ang deputy kaina sa aton admin, si Sir Tayong Tong. Thank you so much Yes. for watching. And of course, ang CC nato, ang pinaka-backward, ang pinaka-manami, ang nagdaog para sa amon sa aton nga ginhiwat. Dikat, wala sing liwan kundi si Sir Choco. Sir, thank you so Yes. much for watching. And of course, si Sir Lindero. Sir, thank you so much sa inyong pagsubaybay sa amon kag pag-commentary. Good morning, good morning, Good good morning, sir. Yes. How's isa your sa- day, sir? Yes. Kabay pa nga mangin safe and sound ka, sir. Kung sa Yes. ka man. Yes, thank you so much sir sa mga Yeah. lesson no? Sa mga knowledge no nga gin-impart mo man sa amon. Nakati siya niya no si Sir Lindero, ang Start. aton sini nga Oo, mentor no. oo. Sa aton sini nga kape kag balita For the together with Ma'am Ping. information. Oo. Yes, together with Ma'am Ping. Aga si Sir Lindero ang aton man diri nga former nga PIO or Yes. public provincial ako mga spokesperson no ng Spokesperson. Iloilo Police Provincial Officer. And isa sa mga founders ng Yes. KKP. Yes. So, thank you so much, sir, for watching. And of course, si Vidad Codesen na live. Good morning, ma'am, sir. Keep safe always. God bless. And of course, si Hinovia A. Michael. Shout out lang da sa body ko nga Snappy Luza. Oy, Wow. grabe. Thank you, Met. No? God bless you sa imo. At is na, pima na nga body ko mo si Yes. body ko. Sino pa ba mag-aangat Oo, sa atin? Kung oo. yung body Mas natin. met natin. Yes, Met. Thank you so much. Ag by the way, mami, no, sa lotan, Yes. may pa-shoutout aton nga baskong nga technician. Oh. Ay, sino? Oh, shoutout Sino na kay siya? Sergeant Clemente, no, alias Dudoy. Oh, grabe. Dudoy Magkal, grabe ba? Grabe nga Mga lias. naman na. Kag kay Sergeant Losada nga gwapahon sa nga 2nd Capiz Provincial Mobile Force Shout out Company. ng da. Shout out. Sir, may nagdaog na kita. Oh, sino? Sino ang ambal sa aton sining admin? According sa aton nga admin, Yes. congratulations kay Ay, Sino? Juris J. Wow. Congratulations kay Oh. correct answer complete with sharer and top fun budget. Yeah. Oh, but-but, si Juris ba? Congratulations. Wow. Ikaw nagadaog sang tumatanging ting na 50-50. Yes, 50 pesos load. 1,000. Pwede na gani, hindi load mo cash Oo. niya, kay tupadayo pa sila. Yeah. Ipasalod na da. By Oh. before sinag-greet lang natin dira sa aton sa Yes, thank you so much. sa Get ICT. congratulations, get Juris J. Ma'am Howjan, si Sir Jerome, isa sa Yes, Mr. oh. Liganes naton, Sir Jerome. Mm. And of course, ang former Miss Kabatuan, Ma'am Yes, Karen. oh. And sa akong classmate nga gahod, Yes. pero bilang gabal, si Oo. classmate si Chanuba. Oh, agaw-gaw, no? Gahod. Grabe, no? At sa akin, sa mga classmate ko na Diyan kilala. kalingaan ka man, no? Kung naupod mo sa opisina, malingaan ka. Oo, kung muna gaparanos laway mo ka. Yes, kag by the way, no, belated na pa birthday gali, no, sa husband ni Yes. Ma'am Karen. Oo, Ma'am No, sa Karen. last, ano to, Saturday kung Sunday to. Last Saturday lang ginhanda, sir po. Okay. I think sa
Pangligad pa to. Yes. So once again, Belated happy birthday. happy Gida sa imo, sir. birthday. So sa liwat, ari na sir, ano pag nga ato nagabaga nga nagainit-init nga balita sa subong nga aga. So inyo to kang ina nabatian nga sa maasin may ara kita nga nadakpan nga nagahupot o kung nagapakawal-kawal sang iya nga illegal firearms to sir. Yes, at the same time, wanted man sa kaso. Yes, nga murder. Most no? wanted Duwa to sila. siya, oo. So congratulations once again dira sa maasin naton kay nga nakadakop sila sang duwagid sa isa lang kaadlaw to sir. Hindi, separate bali, day, ang isa is nadakpan sang Domingo, Oo. pag ang isa is nadakpan sang kahapon lang Yeah. adlaw. So pasalamatan nato ng tanan naton nga mga kapulisan Mm. nga maski nakutoy na wala turog-turog pero mabakod gyapon sa obra. Yes, inano, Oo. under the leadership sang aton sini Mapisan, no, nga Provincial Mabuot, Director, yes. Police Colonel Ronaldo Palomo. Palomo. Thank By you the so way, Ma'am much. In, before kita mag-proceed gali sa aton sini nga next nga Yes. phone patch interview, Oo. no, siyempre labuton naton sa linya ang Chief of Police ng Kalinog Municipal Police Station kasi tanilikdan man iyang Enero 12 Oo. no natigayon may nadakpan man dito kag isa ka successful Ooh. no nga drug by bust operation. Yes. O samtang ginalabot naton sa linya, ma'am, ikaw na formulate sa another question of the day Okay, naton. ang second question of the day naton nga naga-worth 50 kyaw-kyaw. Ang pamangkot, sino ang aton PIO o kon spokesperson o kon Public Information Officer sang Iloilo Police Provincial Office? Sino na siya? So ang question once again, sino ang aton PIO kon spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office? So inyo na da i-comment down below kag dapat may sharer badge kamo kag wala naka-privacy. Okay, so ma'am, no, ma-interrupt na kita. Yes. No, kaya ra nasa linya ang aton sini Mapisan no, Oo. nga Chief of Police dra man niya sa Banwasang Kalinog, no. Yes. Kabalikat Police Major Miles Giron. Sir, good morning. Welcome gid sa atong programa ang Ilonggo Caps on Air. Upod mo subong aga sir si Kabalikat Vince kag si Kabalikat Ina. Sir, good morning gid. Sir, good morning. Kag sa taga-subaybay sa atong programa sa malabot at sa inyo station, sir. Maayong aga sa tanan. Yes. So sir, salamat gid sa time no nga ginatag nimo sa aton. Kaga sir, congratulations gid no sa sini nga accomplishment naton kay medyo madako-dako ini nga amount kag ini isa gid ka successful no nga drug by bust operation. Sir, para sa detalye sa aton sini nga mga tagpalamati no kag most especially sa mga pumuluyon na don dira sa Banwasang Kalinog, paano bala naton ni sir nadakpan ining si alias Jet kag pila ni bala sir ang na-recover nga balor sa nga droga nga nadakpan sa iya? O sir, sang January 12, siguro mga alas 7 kay sa medyas ng gabi, sir, nagkakanda kita sa drug by bust operation, sir. Mm. Again, sa suspect nato niya si alias Jet. Mm. So, turns out, sir, na positive ang ato operation, sir. Kag naka-recover kita, sir, sa more or less for 40 grams ng suspected shabu, sir. Oh, so mga pila ni sir no, pila ni Sir Giron ang iya sini sir nga no nga standard drug price. So, ang ato sila kuan nga standard nga market Value, sir. sir, nagalabot sa mga 320 thousand pesos, sir. Podok dako gali. Mm. So sir, based aton sini nga investigation, mga pila naman ni sir kabulan or tinuig na bala ni sir ang aton sini nga monitoring sa iya before naton ging kasay ini nga isa ka drug by buster. Dugan na, sir. Last year pa, sir, siguro mga October, November pa, sir, ang aton sining monitor siya, sir. Mm. Kag based man sa information nga nag-gather naton, sir, sa mga informant naton, sir. Bali, Yes, sir. nag-engage sila, sir, sa pagbaligagid. Tapos, ang iya ka source na, sir, sa may Banwasang mina, sir, kag sa Pasay ang iya nga ginakuha, sir. Okay. So Mina kag Pasay do medyo malayo-layo ang distansya ba? Sabagay sir kung amo na bala tawag bala nga long distance man gawa ang ginakwaan para nga hindi man dali-dali makibon. O sir, amo na kung nakuha nyo sa siguro nagdigad ang Yes, sir. dako pa naton diri sa may Banwasang Kalinog, wala man di siya nagabaligya sa Kalinog, sa iban sa nga Kabanwanan gibaligya. Okay. So ang iya sini sir nga area of operation ano sir, 3rd district lang? Abli sa kuan sa Banwasang Kalinog din, sir, tapos ang source siya ang nakuhaan sa iban sa nga Banwa nagakuha sa lagko niyang stock, sir. Okay. So ano ni Sir Giron ang iya sini nga kategory mabilong ni sa ano sa HBI kini sa or SLI pa lang? Makuan pa naton sa SLI pa lang kay do gumbisa pa lang ni sa nga magdako. Newly identified.
Duly identified rin sir. Oo, sa Sir Miles, no, kamusta naman ni Sir Subong ang status niya? No, wala sir napasakaanan nato ni isang nagakaigo nga kaso. Oo, isang Sabado na file natin siniyang criminal complaint against sa iya. Okay. So, Sir Jeron, no, thank you so much sir sa time. Kaga inisubong ang aton sining suspitsado din sa subong ang iya kustodiya, sir. Subok sir, aldi sir, custody sa aton sa Kalinog PNP sir. Okay. So, Sir Miles, no, thank you gid sa liwat. Kag sir, gusto gid mabatian sa aton sining mga tagpalamati, no, kag followers naton. Kag most especially sa aton dira nga mga pumuluyo sa banwa man niya sang Kalinog. Sir, mensahe nimo sa ila regarding ni sa aton sining intensified campaign against illegal drugs. Sir, napaabot ko sa pumuluyo sa Kalinog, kag hindi lang sa Pugong Kalinog, kundi sa pasakupan sa inyong programa sa probinsya sang Iloilo. Yes, sir. Kaya kung may mga mamonitor kung mga nag-engage sa mga illegal drug activities, ipabalod yung kinila yun sa aton yung mga kapulisan kay para matagaan mo sa aksyon kag maumpuntat na to ng ilang mga illegal activities antes pa makaalit sila sa mga kabataan, ilang binagid sa mga pamilya ninyo. So dapat matapna na ni sila. Yes. Sir, with that, thank you so much gid Sir Miles, no. Kag sir, congratulations gid sir. Sir, madamo mga salamat sir kag bay nga. Yes, sir. So, to nabatian nato. Naghangita ba? But congratulations sa Yes. banwa nga Okay. nakadako. Balaan mo ang droga nga ginatawag. Wala ginasang may maayo nga ihatag sa aton. Yes. So ang drugs nga na makaguba na sa aton nga paminsaron, sa aton tagipusoon, hag sa aton pamilya. Hindi bala duga ka conscious ako sa imo. Kay naman. Duga ka shock ako sa music naton. Hambal ka lang dira, ma'am. Yes, and Oo. of course, kidding aside, ang droga, gadya sir, damo gadya posible nga epekto sa aton. Yes. Hindi lang sa, ikaw nga ginikanan, binaga-drugs, ikaw, ano ihan matabo sa bata mo, hindi bala. Kung ikaw nga bata, nagadruga, ikaw, ano ihan paminsaron, kag pang kasakit, ayan, sa gugdughan, sa ginikanan mo, hindi bala. So, kung kamo, wala man ang obrahon, oo, easy money, magsiling kita nga druga, mamaligya, kada, dako kwarta mo dayon, pero ang pamangkot, kay sino kabuhi ang ginaguba mo, mambal ka, ay, laman na ikabuhi, hindi man ako, no. Responsibilidad mo man ang isig kapariho mo. Kaya naghambal gani si Jesus, di ba? Palanggaon mo ang imo isig kapariho para sa pagpalangga mo sa imo kaugalingon. So paano mo palanggaon ang kaugalingon mo kung hindi mo mapalangga ang isig mo kapariho? Di ba na? Yes. So kasakit batyagon nga ikaw mismo dagahatag kada isang kagubanan sa isig kapariho mo. Ngabi mo happy-happy ka paano kung naapektuhan ng imo bata tungod sa pagbaligya mo na sang droga way kakabalong at the end of the day ang maimpakan sila ang bata mo ko ng ginikanan mo. Ano kasakit, di ba sir? Yes, amo na gani ma'am Ino kay ti Oo. sa sining kampanya nato against illegal drugs, no. Oo. Amo na nga damo kita sa mga programa sa gobyerno. Yes. Kag most especially no diri sa aton sa Iloilo Police Provincial Office, mera kita nga mga bida tour de Iloilo. Yes. No, ini in support no, hindi isa naton ka advocacy campaign Oo. against illegal drugs. Kung no, baga kay ti- buhay, ingatan, drogay, ayawan. Ang wala sa Yes. meaning, sang bidator nato. Oo, kaya mo na bala kung hindi naton hindi kita magpakigbato sa Oo. sining illegal nga droga, madamo gid sa mga kauturan naton sa nambal mo namin ang Mm. maguba ang utok, maguba ang pamilya, kag most especially sa mga uling tubo naton dira no nga inang Oo. agbasi kinahulihigara nakamo dira nga mag-involve sa sini. Oy, ma'am, So please, kay blam iban niya ma'am hindi nimo makontrol sometimes Yes. kaya ang out of curiosity sake. Oo, nga cool ka. Ano ni bilang astig ka. ano ni bilang sabor ni sang Oo. sapo? Anong sabor sini sang Kagamit pa marijuana? sir per pressure sa mga Yes. amigo mo. Ay, Hindi kami law-law. ano, hindi Do kami agi in sa ka, grupo mo. oo, Once do mo nga na bala. magambal kaya nga mambal sila, ay hindi ka grupo, ilaw-law kag lie. Ari, Hindi nyo man bagambal Ilawin nga muna. Kay karon Oo. do discriminate naman ang isig Hindi ka ka gamon pariwot, ha? kag actually depende naman ni sa imo sini nga. Kumbaga kung ikaw bata, makaedad ka 5 years old and above, ang age of accountability ara na eh. So depende na simo kung pilion mo bala ang grupo nga makapahamak sa imo Yes. o kung ang grupo nga dalon ka sa Kayo, kaayuhan. galing kay kung isang Yes. bata balan sir very vulnerable nga ginatawag. Kag luwas sa Oo. vulnerable ma'am in, kumbaga depende man ni dako gid nga factors ang environment. Yes, ang gindakuan sang bata. Kung Yes. gindakuan sang bata, by example, Oo. ginikanan niya nagagamit sang droga. Iyabi nga mga palibot na nagagamit sa pamatsyag mo magdako na sa ano hayan para sa iya.
Mambal na sayang ay insakto man okay man si nanay ko tatay ko gagamit man do okay Yes. lang man di kalain hindi bala bata pa hambal ganun yung series ang kabataan ay pag-asa ng bayan Oo. imot-imo yung ginabalda mong Di subok kabataan ang niya wa is na kung hindi na to makontrol ang kabataan naton, ang kabataan ang gigiba sa bayan. Oo, So, te. something mo na no problema sa sosyedad. Hindi man sa pag-i-recall sang sang una naton sir nga mga buhay ng tawa bala Yes. ang mga bata sa una do okay lang man di bala You know why? kaon man Yes, amo na no. Alam mo sa una happy na kita kung anong mayara kita. simple life Oh, simple life. Oo. Kumbaga, we are contented of what we have. Oo, No, mga that bata, time, no, oo. during that day, during those days nga elementary Oo. kita. Elementary. No? Simple Uli lang. pa karira hide uli lagad Oo. bitbits nila Puno na gwa sa Oo. eskwelahan. Alam mo na yung kalipayan mo Bala na. mong isa ka factor Mm. sir nga sir kung isa nagagamit man ang bata because man sang peer pressure kagang ang ano balas ng social media. Yes. Kumbaga influence. ang Dako social gina-influensya sa social media, Oo. no? Kaya syempre, ang mga kabataan subong kaisi na lang mag-access sa internet. Yes. Damo kita Mga da- hindi makita. dapat nga i-accessan, nagaka-accessan nila. Yes, So siyempre, dapat parents be aware. Makaupod-upod ka na karon sa mga Oo. grupo nga influensyado. Oo. Makaupod-upod ka na sa grupo nga mga Oo. astig, no? Yes. Kaya masambal ka kung dira ko yan sa grupo nga ano ako, cool, no? Oh, hambal Astig ka ako. isang pastor namon sa una, artista na ako nung makakilala sa Ginoo, ginsudlan niya na tanan-tanan. Yes. Iya mismo testimony nga hindi na manami. Naagyan Yes, niya na oo. mo. Kumbaga guba lang na hamambal kasama-sama tayo sa grupong ito. Diyos ko pag bunanay to karon binayaan ka mananda. Kumbaga Yes. wala na ya epekto sa inyo ang grupo nga may droga. Kung ano-ano man ang grupo, ang nami iya nga grupo ara balanga survey kamo sa Ginoo. Yes. Bible study kamo da mga piliun mo man magbalaan mo dapat sir. Know who your friends are dapat. Yes. Kumbaga, Tell me, hindi amo ka na nga mag-intra. mga lang tell me your friends. And I will tell you who my friends are para barkada. So, kailan mo once nga ang imong mga kauturan, Yes. ang imo dira nga mga utod mo sa sinang nga grupo, Oo. nagapanigrilyo. May ma-adapt mo influensyahan gid ka man, na. no? Mambay ka nga hindi. No, kung Yes, sino oo. upod mo pirmi, nagaka-adapt mo ng iya nga behavior kung ano man dira. So dapat be aware ka kung Lain sino niya ang ang ano be, friends lain mo. be mami ng amigo, lain niya ang ginatawag naton nga barkada. Yes. So may araya kung magambal kita nga miguay ka mo, close ka mo, may Migo, mga differences ka mo nga which is ginarespeto sa isa. Yes. Like for example, ikaw may amo ka na iya nga bisyo, ti imo na iya. Ang Yes. akon lain man. Pero ang Garing ginatawag kay nila, at the end of the day, maano pero ka mo, ang sir. punto dira iya, miguay lang kamo. Pero lain niya, Oo. kumbaga, when we say barkada, May kumbaga may- deepest, kumbaga may deep ano ya. ka, Kumbaga oo. dalong pag itang inyo inagyan, isa Oo. lang kamo ka kutsara, Oo. isa lang mo ka pinggan. Pero- Kundi mo ka to, amo ka muna ka close, Oo. which is nga kung anong ginaobra sa isa, ti, sa kutsara pa lang, dunga, Ga-share ga-join na na kamo. kamo. How much Oo. more sa sining illegal nga droga? Oo, Oo. Bala mo ko sino, tsakto ang hambal. Time na will come, permi. influensyahan ka, Oo. gid. Hindi pwede nga upod ka mo, hindi ka malatnan. Malatnan kung ano sa maghambal, ano sa mag-deliver sa mga liktraya. Ma-adapt mo gina, basta nga updanay ka mo, pero mas nami nga updan mo. Ang tawo nga nakakilala bala sa Diyos na, Yes. ay once ka nakakilala na sa Diyos, amat-amat ka na, ay hala, tuod gali no. Kung si Lord gali ang unahon Kabudlay ko. gani nga- Tanan-tanan, ma-follow lang. Yes, Diba? kabudlay gani iya mami no nga siyempre ang tawo hindi kaya makano sang imong pagsalig. No? Yes. Pero sa ligib lang Dios. Nan. No, ang Ginoo Bayaan mo, ka man sang tanan, Yes. bayaan ka man sang nobyo mo, Mm. bayaan ka man sang bana mo, bayaan ka man sa mga nanay, tatay mo. Amo na Pero ang tawag ba Diyos lang, hindi magbaya sa Yes, imo. may verse na sa Tandaan mo. Bible ya Oo. mami no. Nalipat lang ko kung ano exact yet. Mm-mm. To be exact no, kay ang nambal dira, when my father and my mother forsake me, then the Lord will lift me up. Yes. No? Kumbaga, the Lord will not forsake you. Yes. Oo. I will never leave you nor forsake you. Yes. So mo na no, Kumbaga, kumbaga ya ang Ginoo ya kagapay mo na no. Oo, maski na no matabo Oo. sa imo, bayaan ka man nananda, talikdan ka man ni Kada chismis mo- ka man nananda. Ang Yes, importante, wala galain buot sang Dios sa imo. Kag Yes. ikaw mismo surrender ang Ga tanan problema sa gani Dios. kita nga Diba? like for example sa una no, kung wala kita ka nakakilala sa Ginoo, may problema kita Oo, gyapon. grabe kadako, No, no? may problema kita, lagko problema mo. Pero sa subong mo, bisan ano bi ka lagko problema Basta mo. gina-surrender pero mo. May Dios kapag idya ka Oo. ginasugidan, no? Yes. Ara yang Ginoo no, come to me no, those who are heavy laden and I will Oo. give you rest. Yan. No? You must Good rest no, but don't quit. No mo niya pagpangabuhi naton. Kaga isa pa mamiin so dapat amo na no isalang-alang ginaton no nga tingwaon ginaton no nga sa sining mga aktibidades naton sa tanan naton sining nga mga anti-criminality campaign kay nga aton sining nga provincial director is nami no kay God fearing gid si sir. Yes. Kaga tanan naton nga mga anti-criminality campaign ang gin-intensified pa gid no. Hubalin sa mga ipamakot wanted pa gid. person naton. Pakadto sa sining pinaka-highlights naton subong no ang bayang damo gid subong talamak gid. Kasi kung wala to ang dos anay sa sining illegal nga droga, most especially daan subong niya may activity kita nga mga ati-atiyan sa Kalibo, may Gani, dinagyang kita nga damo-damo. palabuto no sa sining sa diri sa Iloilo City.
may mga binirayan kita kada mo Yes. sila mga activity no diri sa isla sang Panay. Yes. So that is why double time man ang aton sini mga Ilonggo Kapulisan, Cops kag mas oo. mayo no nga temprano pa na intercept na ining mga nagaduso sang illegal nga droga. Kay balaan mo sir ang droga, di ba money man ang root cause ng iban. According gani kay pastor nga ginhatag ni Hebrews chapter 13 verse 5 kuno. Yes. Don't love money. Be satisfied with what you have. For God has said, I will never fail you. I will never abandon you. Yes, Grabe, kumbaga no? ma'am, no, yak to nga verse no, don't love money. Yes. Okay balan mo, masiling kita mayarabiban nga term dira. Nga. Money bad kunong money. Hindi na So, bad, actually, depende na sa pag-ano mo. Money is good. Yes. So siyempre magamit mo yung kwarta kung ano imo da baklon, Oo, kung sa ano mga needs mo mo, everyday, no, food, shelter, clothing, magamit mo na ang kwarta. Pero hindi mo pagpalanggaon. Hindi. Yes, amo na lang Oo. ano, dira ang root cause kinailbe, amo na dang tawag bala naton nga the love of money is the root of all evil. Hindi malain Oo. ang kwarta, pero ang the way mo sa pagpalangga mo sa kwarta, ay, mo ginabudlan. So going back sa aton, Yes, subong nga okay. mga si Ma'am Irene de la Cruz. Good morning, Ma'am Sir, watching from Singapore. Ara Good naman, morning. No? Ang aton yung mga Singapore partner, na. no? Nga mga OFWs. OFW. We would like to say thank you sa inyo kay Thank you so grabe much, inyong Gid. pagsakripisyo. And of course, ari si Pastor Sunny Boy Guansiag. Good morning, ma'am. God bless man, Pastor. Thank you so Yes, much thank you for so much, watching. Pastor. And of course, si Ma'am Dom Sondea Olihela. Ma'am Ohelia, thank you so much for watching. Good morning, guys. Keep safe always sa buruso nga tandem mo. Grabe si Ma'am. Wow. Thank Thank you so much, ma'am. Di ma'am, ha? Ano na yun namin? Ano natin? Oo. Amo ning ginaghatag pagkat si Oo. Pastor Sunny Boy sang Hebrews 13:5 amo tong imbasa ko Yes, na. okay. And of course, may ara man Psalm 27 include the verse what begs us to look closer. David declares, when my father and mother forsake me, then the Lord will take care of me. No, Yes, grabe, amo nang mention no? na to na while ago. Kumbaga, Yes. bayaan ka man. Ang sa mga bata, na Amo may to mga pala, ma'am, nobyo. no? Yes, ma'am. Bayaan ka man sa nobyo mo. Ang importante, huwag kang Bay bayaan na sa no, Diyos. view ay pagkali tapos sa eskwela. Karon kinusi kong kursiyon dyan. Eskwela na yung mayo. Eskwela lang, kabala mo. Nakakaroon nga mambal. Karon ti ano inspirasyon ko na eh. Ay, Nga ang wala Diyos! mga ginikanan, hindi mo Ang inspirasyon. Diyos! Oo, dapat ang himuon, tagaling ang inspirasyon, hindi ang nobyo. Hindi, kumbaga, Hindi ang ma'am, ano, you must oo. learn from the experience of others. Yes. Not nga hulaton mo pa, nga may experience mo mismo. Gani, mabal ka nga Hulaton mo ila, man masakitan ka. experience siya. Yes, of course. Hindi imo man na sa urihi. Kumbaga, may kuha ka na idea. Pero Pariyo dapat, bala, ma'am In, may kilala kita dira, Oo. no, nga ang isipon mo ganing sitwasyon sa pagpangabuhi gani. O kumbaga isang kaig isang tuka. oo, Galing karon kabutay. pag-abot sa mga dinalaga ni high school pa lang gani karon o elementary pa lang may mga crush na. Ay, Do without ko- knowing, do dapat try to realize no sa mga uling tubo sa Yes. subong The panahon. sacrifices of your parents. Budlay bala, Oo. wala mo na sakripisyo no. Ang wala mo ginatagaan sang Udor, balor. oo. Wala mo ginatagaan importansya ang sakripisyo sang imo sini mga ginikanan. Ginikanan. Halimbawa imo nanay da labandira, imo tatay dra. Wala taman na gina-degrade, driver. pero balaan taman kung pila ang, wala ang Yes. amount. O kabudlay. kagamuni bala pagido, Ma'am Ino. Kumbaga kapos na gani kita sa aton sa sulod sa panimalay. Kag ini butang paginaton nga example ang mga kauturan naton nga mga OFW. Oo. Imagine sakripisyo Bira-bira na to to. sa gwa. No? Mm-mm. Siyempre kung mga DH ka, domestic helper ka, mano ka to sa gwa, imagine na lang ubra dito. Okay lang kung Mm-mm. makakadto ka dito nga lain ang imo yang line of service o lain Mm-mm. imo ang pantrabaho. Pero just could you imagine no? Nga ang kwarta nga ginapadala sa ato, masiling kita, abroad na, abroad tatay. Abida guro si No? nanay dato ko pati 4 lang Magpadala kada sa- panguyab-nguyab. Huy, Magpadala excuse me. sang oo. Way kakabalos ang kabudlayan sang nanay mo to kag magpadara di sa imo. Ma-shopping tama bakal ta droga ma kun ano-ano kita. Oo. Inyo na panumdumon. Lantawa balag look back sa imo parents nagparayo sa inyo. Mm. Ano bala kasakit nga parayuan mong bata mo masking gali bag-ulang ka mo na kita ay magidura ka lang nga may Homesick kasakit. na sila ya. Oo. Homesick. Ay no? no bayhan nga sa iban nga Although, pag pila nga tuig. Kumbaga ma'am Ian, Oo. ma-feel naton nga kumbaga much better pagali kita no. Yes. Kumbaga blessed kita sa Oo. gyapon. You Blessed know why? kita, Nga sa una kita although subong sako-sako kita. Yes. Pero may time ya kay dream lang kita ya sa aton lugar. May time gid nga makapuli kita sa aton Yes. mga Unlike sa ginikanan, sa aton OFWs. mga labuats. Even butang mo isa na gid ka bulan at least Oo. makapuli kita despite nga may mga duty kita. Yes. Pero amo ni sila ya, imagine ka makapuli ni sila kisa 6 months, 1 year. 1 year, 5 Oo, 1 years. 5 years until na makauli. depende sa imo kontrata. Oo. So usually sa nabalaan ko tag 2 years na eh. No? May 2 band years 5, before may sila band magbalik, may 5. five pagid. So muna blang kabudlay, so dapat hindi naton pagsayangon ang sakripisyo sa aton siningikanan. Nga May time baka will lang- come, time will come. Kami kita gani may mga minor kita tod nga gapasaway man kita sa Oo. una. No, subo nga mga parents na kita Mabalaan na realize na naton nga ay amo ni gali. So how much more pagid no sa inyo
no nga inyong gigikanan nangin malayo sa inyo no sa Yes. malawig nga Mati- chimpo. Kumbaga ang buot mo sa gini man mo kung wala ka man balagin padako sang nanay mo. Kumbaga galong ka man na sang parents mo na muna dapat ang panumdumon nyo. Ang Yes. sakripisyo sang ginikanan nyo ay si nanay kus tatay ko to nagpalagyo dito go obra sa abroad. Mm. Ka para lang sa boss damlag namon hindi ko ni pag ibakal sa druga. Yes. Kay bala mong druga makaguba ni sa amon pamilya. Ti dapat panumdumon mo na. Druga kag kung ano man nga mga illegal nga mga butang da ang imo nga Yes. plano nga obrahon. Kay bata mga vulnerable kag cool ka kung mag-upod ka sa grupo mo hindi na untat na tutok, Hindi na untat na inday. Hindi na pagulata nga may experiensya mo pa. Wag No? kumbaga si ang daan tato Oo. ganing former president wag na Wag ano mong na subukan. masisira ang Masisira buhay ang mo. buhay mo. Te, Oo, dapat diba? hindi mo na napaganon kay masisira talaga. Okay. Okay. Ari na wala may nag-answer sa aton second question. Ang second question naton sino ang aton nga spokesperson o kon PIO diri sa IPPO. Sino na siya? Sino ang iyang ngalan kay kamo may tsansa nga magdaog sang 50. Sige Mel. O 50 mil. Okay, so by the way, no, ang oras sa Pilipinas, alas 11:09 na. Yes. So, wala kita naglapaw. Yes. Way kita naglapaw, nag-close lang kita. Okay, no? So, damo pa kita supposedly sang dapat pagdiskusyonan. Pero maminta po sana ina, kagangaton sila yung mga commenters, no? Yes. Okay? So sa liwat nag-comment ni si Ma'am Rod, ang si Ma'am Olhelia. Oo. Ma'am, ang balyan sa imo, kalma lang Sarge Blusa. Well, kakakirit away na sa iyo, Okay, ma'am. ma'am. Kalma, ma'am. Thank you so much, ma'am. Uy, may nag-comment na, ma'am. Okay, sino I-share naman? na yung aton nga programa, i-share kag i-like kay para Yes, magadaog oo. ikaw sang balor nga 50. 50. Oh. 50 pesos. Mil. 50 mil pesos ka load. Grabe ba? Grabe, Pero no, di no, ako niya mabulig yan, no? Kapin pa sa mga addict dira sa... Mo adik ka dyan. Oh, addict. Kumbaga, mahilig. Addict, hindi sa droga. Oo, mahilig. Pero addict sa email yan. no? Addict sa Diyos. O, mga games, Oo, oh. mga Kumbaga, damo kita sang term nga Addict, hindi lang oh. niya addict sa droga, addict sa kung ano madara nga Oo. bagay, namin dira mangin addict kita sa Dios, no? Muna no? Na-share na ko na ni Ma'am always. Oh, kag si Sir Ray Baba. Baba Ray Kanha, good morning. Yes, thank you so much, and Ma'am sir. Welia. Yes, sir. Thank you so much for watching dira sa aton Pikado. Oo. Pikad office de Ma'am Glyza, si Yes, Sir salamat, Loreno, Gid. si Sir Sotomil, kag hindi ko maisisa si Ma'am Kat, si Oo. Sir Isa-isa, ha? Oh, Ang isisa latonta. ko kuya kay damo kami ano. Oh, sa para. Sino magit? Ano kahit sino magito? Okay, Che Solinap, no? Oh, Kay Ma'am si Che. Ma'am Che. Okay, Mama Ang Genovia. beautiful, Kay Ma'am- nga Miss Liganes. Ah, Siyempre, si si Ma'am Ma'am- Amang. Wow, no? Sino ba Sana binang all. Miss Liganes? Kay Mama, no? Si Ma'am Genovia, pagin, no? Oo. Ang former Miss Igang. no? Igang ba? Si Mama Genovia. Yes, sino Oh. pagit si Sir, Sino si Si Sir- lipat ko pagit ang asawa ni Ma'am May sa, si Ma'am ano gali? Ma'am Mary? Ma'am Mary. Si Hala, Irel, sino si na yan? Irel, no? Si Ma'am Corporal si Sir Irel Ariel, Grasa. kag si Sir, Si Sir Martin Helpi. si Sir Helpi, kag sa Oo. Iban Pagida, Kag- nga wala kag na lang madamo pa kay manawagan. Iban. Oo, palihog ko paki-share kag like sa inyo dira. Kag si makinig kay Lord huwag sa drug lord. Bugabi si Okay, Sir may- Kato Mayor, no? Grabe, no? May, Sir Kato Mayor, nalipat mo si oo, Si gabi si Sergeant Sir. Castro Mayor, Oo. mayo kayo always. Pinakabakod, isa sa pinakabakod dira. Bakod man eh, kaya Bakod, di ti... masiyasi, hindi matikwang sa Di masiyasi, no? Baliga, kumpit na sila ni Kinit. Oo, dumamo Sa na mga sila, troubleshooting, oo. no? Kumbaga si Sir Kenneth, Oo. kumbaga Pero hindi sila pwede, kagitingkwang. hindi sila Oo. gawa mo na, pero hindi Oo. sila pwede bungguon. Oh, Kaya kay pala masakit ang likod Oo. ta. O magbungguan ay sila. Oo. And now, sa Bingawan Municipal Police Station, good morning, ma'am, sir, watching from Bingawan. Yes. Good morning, paki-share and like. Please answer sang aton nga question of the day. Sino bala? Answer na lang ka na ginaulat, ano, Oo, kay before kita answer. magtakop. Kay ano na kita, overtime, no? Yes. So, sa liwa, thank you so much for watching. Yes, Mag-greet. oo. Ang pinaka-last ko gali, nagapag-greet si Tita Grace ko Lubaton Mm. sa ang ilang nga ginhuiwat nga team building sa Saraga sa Hilikon Okay. Valley. So Oo. first time ini nga natabo sa Saraga, hindi more on game sila pero more on lecture. Wow. Sa pagmanguna sang ilang mayor, nga Honorable Maria Jofel M. Suldivilla dira sa Saraga, and of course si Tita Grace Lubaton siya ang presidente sang secretary sa Saraga. So thank you Yes. so much for watching. Okay. So, So, ari Bingawan, na. no? Bingawan nagatutok, no? Yes. Okay, sa Bingawan, no? Chief of Police ang Bingawan nato, no? Police Lieutenant, si Sir, ano bala, ang halin bala sa Banati? Si Yes. Sir, Oo. Police Lieutenant Dandy Ilal, to gali, no? Yes. Siya subong ang aton sining Chief of Police, dira man niya sa Banwas ang Bingawan na Iloilo. Sir, good morning sa inyo dira. Yes. And of course, Sa tanan naton sa ni mga tanan. Ilonggo Caps dira. Good morning. Si Ma'am si Connie Nargata Nice, si Ma'am Nice.
nag-comment, Ma'am Sheila May May Sangrines. Sangrines. Yes, si Ma'am sa ICPO ni si Ma'am. Yes. Si Ma'am Sheila May. So pa shoutout siguro na alin kay Ma'am Connie na nagata Yes, nice. Ma'am, thank you so much gid no. Sheila. Kaga siyempre makalabot gining mensahe kay Ma'am Sangrines. Oh, sa kutom nga may gusto Yes. may comment down below, i-shout out para antes kita magtakop sa aton sa bunga programa naka-shout out kami sa inyo. But before sinag na shout out ko lang dagaling classmate ko nga nag-iririgma. Ira kanday Arca, si Bibilone, kag si Patnubay, kag si Iban pa. Thank you so much for tuning in sa aton sa liwat sa kutob nga wala pa naka-share. Like sa aton program, paki-share and like na. Yes, kag naga-monitor gid ang aton sining Public Information Officer, Police Major Rolando Aranyo, Yes. at the same time spokesperson sa aton Oo. sining Iloilo Police Provincial Oh, Office. ara na nahatag na Oo. nahatag na ang Ay, ano ha. Hindi kayo nambala lang Ang naton answer, oo. Actually, buwas na lang siguro kita kay di Oo. lapaw nagkikita sa oras yo, ma'am and sirs. So madamo gyud kasalamat no sa sining pag-sponsor no sa aton nga state of the art Yes. studio no Dr. Amil. Oy, kag salamat gid sa kayunan sa aton sining Santa Barbara Ugyon no Radyo Ugyon Santa Barbara sa 106.7 FM sa kayunan nga makabantala kita sa mga balita, impormasyon, proyekto kag inisyatibo sang inyo sining nga mga Ilonggo Cups sa aton dira nga CEO no kaya Dr. Honorable Mayor Dennis Superficial, sa aton dira nga station manager kaugyon na radyo kaugyon na Boboy Socaldito, kay Ma'am Zoila Cordero, kay Sir kaugyon na Genesis De Melio, kay kaugyon na Ratio Dena, kay kaugyon na Larry Di Atrasa. Thank you so much gid sa inyo no sa sining kaygunan. Kag no madamo gyud nga salamat. So mamina mayara pag dira nga komentar. Oh, bali ang sa comment sa ato admin sa ICPO nagali si Ma'am nga Public Information Officer. Yes, Amo na oh. si Ma'am Sheila May Sangrines. Yes, siguro. ICPO na Bali si nga ma'am. aton ginapamangko tani ko sino ang aton diri sa Iloilo Police Provincial Office Yes. nga Public Information Officer. But before Oo. sila ikat na lang ni sa rumaan Oo. nga adlaw ta na lang Pero ipagpadayunon. si Ma'am si Ma'am Connie Nargatanais, Ma'am Connie, bawi ka buwas Ah, mama. bawi mamara na nambal na. Nabali nambal na binaton kiti ang sa ICPO na si Ma'am Todd, si Ma'am Sangrines. Yes. Bali diri sa aton nga Iloilo Province, si siyempre ang aton diri nga PIO, Police Major Rolando Aranyo. Para sa rumaan nga comment, ma'am. Yes, okay. So sa liwata mo yadto ang aton mga eksklusibo. Yes, Kaga maraming nagainit-init nga mga balita nga amon ginhatag sa inyo. Yes, maraming salamat no halin diri sa hulot balitaan sa nga Kabalikat Multimedia Convergence Center. Thank you so much gid no sa inyo sini nga pagtutok sa atong nga programa ang Ilonggo Cups on Air no sa ngalan sa aton Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo. Kaupo din nyo sa subong nga aga ang inyong makabalikat Police Corporal Vicente Blusa Jr. Kaga ko naman si Patrolwoman Maria Rena Panes Tiwati. Together with sang aton sini nga technical partner Yes. no Patrolman Kenneth V ang inyo masaligan.